Mayong hapon mga kapuso. Sa nagapangunang balita, suspect nga nagpangluthang sa duwa ka babae sa Pavia, Iloilo na aresto sa Leganes. Suspect gwardya sa ginaubrahan sa mga biktima kag makapila ka beses na nga ginsaway sang ginpatay nga plant manager. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Sa balay mismo sini sa barangay Guaan, Leganes ginaresto ang 40 anyos si Lloyd Katipunan kinasang kagahon. Si Lloyd ang ginatudlo nagtiro sa duwa ka babae sa barangay Ungka 1, Pavia, Iloilo, Martes ang gabi. Sa pagpangusisa sa Pavia Police, upod sa ulubrahan si Lloyd kag ang mga biktima, CCTV operator kag security guard ang suspect. Makapila ka beses kuno iniigin sa sa napatay nga biktima kag plant manager nga si Divine Grace Castillo. Ang pinason nga biktima si John Shane Somblingo, amo ang naka-identify sa suspect. Yung subject na siya for termination, pero during siyang kahapon, before natin siya matapog is wala na siya din pasulot dito sa ilang opisina. Base sa records ng Leganes Police, 2021 nakuhaan man sang armas lutang ang suspect paagi sa search warrant operation sa mga banwa. Apang nakagwa bangod sa plea bargaining agreement. Sang 2024 nakuhaan man inisang pusil matapos ginlikisa sang aksidente. Nagapadayon pa ang hiring sa mga kaso. Nahuli siya dahil na-aksidente siya, nakuha dyan sa lawful search. Ginapayag ng tiro man ng suspect sa upod sining nga security guard sa Mandurriao, Iloilo City sa Marso 2023. Nangintanod commander man ng suspect sa ilang barangay sang 2019. Apang ginpalin sang 2021 bangod nagpinalupok sang pusil. Tumandok kinini sang tapas kapiz. Pag Christmas party namon, nagpalupok naman siya. Sige daging pahalin kung kainom sa wala tiyak balo sa iyan na batasan. Murder kag frustrated murder ang ipasakang reklamo batok sa suspect. Ginpa-medical examination ini sang ginpadulungan sang news team sa Pavia Municipal Police Station. Apang sunod sa kapulisan, wala ini nagkakaopera sa ilang mga pamangkot. Desidido nga magpasaka sang reklamo ang pamilya ni Divine Grace Castillo sunod sa ilang abogado. Magulang si dancer, nasway sakit sa nanay ya, ang natabo sa bata ya. If the release of the death certificate matapos na subong, then makapahal kita. Mabuot naman ang pagkilala kay Shane sa ngiyatiya. Nagapati sila nga nadalahig lang si Shane sa pagpangtiro. Gulpihan ako eh. Siyempre, hinablos ko siya. Huwag kagig makita ka nang nga abi, nag-ano sanda sa ibang tao or ano niya, wala. Upod kay Hans Desierto, Kim Salinas, 1 Western Visayas.